Ang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugasan sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number one ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo. Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa Tinugang ang kabuhi naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Ginsugiran ako ni Wenceslao nga wala na nag-eskwela si Binti kay nagaupod na lang ini kay Mario. Kag nagaupod siya kay Mario sa paglagaw kag paghampang sang pusoy sa kaipi nga barangay. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Basi kung hindi man ina matuod, ang nahibalaan ko yan nga mabuot si Benji. Kag wala siya nag-absent sa iya pag-eskwela. Kay man may handom siya nga magsiman mo. Gusto ko nun niya ako nga baklan sang gamit para sa galamiton ko sa pagpatindog sa siyap sa ulihi. Ano nga siya? Nakaibalo ka na gid nga mekaniko ako kag nagatrabaho lang sa siyap sang iban. Pero siling ya, mapatindog man kuno siya siyang siyap. Agod nga hindi na kuno ako magpangamo pa. Tungod ako naman ang amo. Amo na siling ni Benji. Baklan kuno niya ako sang gamit nga gamiton sa talyer. Ay ti, sa ano niya matuman, ina? Kay nagaupod-upod lang saya kay Mario? Nagapusoy sila sa ibang nga barangay? Di ka magkabalaka. Hambalon ko siya karon pag-abot ya. Magpungko ka, Benji. Nga, tay? Wala ka na gali nag-eskwela? Sinog siling? Sabta lang ang pamangkot ko. Matuod o kung hindi? Hindi ah. Wala ko yung nag-absent sa klase ah. Daw ako pa gani guro tong first honor. Ha? Ay, matuod, Binti? Oo, nay. Kaalam mo daan sakon? Ay, abaw! Daw sa India ako makapati ba? Ngayon hindi ka magpati na yaw. Ako na ginagambal si imo. Kita mo ginang ining si Wenceslao? Butigol, gid! Siya nagsiling nga wala na ako nagasulod sa klase, nay? Oo. Amoy lang siling niya sa akon. Amoy nang siling sa pakaisa mo. Naisal na sa ako, nay. Man maalam ko iya. Kag siya naton ang wala nagasulod. Kaya man nag-estambay lang na sa sagwa. Nagapangsuya sa nagalabay nga mga chicks. Ay, amo gali? Oo, nay. Ganin din ninyo sa bagsapaka. Lain ulo niya si Wenceslao. Padayo na lang ang pagpakabuot mo, Benji, ha? Tungod ikaw lang ang paglaom namon nga makabatak sa aton sa kaimulon. Oo, tay ah. Saling lang nakamusako ni nanay, bla. Hindi ko kayo magsunod sa mga magulang ko nga dayon nila pangasawa kag pamana kag magpakturya sa mga bata.
Ay. Do sa gago kagagas nanay mo. Pati sila sang tanan yung hambal ko. Ikaw gid galing first honor? Uy. Nagpati man si nanay nga akong first honor. Paano bi kung magsirang klase? Kaya matuod. Wala na gani kita nag-eskwela? Ano nga wala man? Gaskwila ta. Ugaling, kada simana, kaisa lang tagasulod. Okay na na. Tapos, maputok naman yung butsis yung ginikanan mo. Boss, masulod ta sa klase. Tanawon tagid abi kung ano ang ila mahimo. Ari na ta sa eskwelahan, Meg. Dahil na. Sige. Masulod na kita sa atong kwarto. Oo. Kay Mrs. Opra sa bungang leksyon ta mo. Siyang mistrata. Dali. Masulod kita nga daw sa mga senador. May magbugno nga ni sa aton. Spaon ta tayo na. Oo. Dali. Ari na tao. Uy! Ari ang akon duha ka estudyante nga daw mga inspektor. Ari na gali ho. Diin ka mo maghalin mga sir. Nagaamo pa lang kamo makaabot. Meg, siya nagbugno sa aton mga pagkuro si Paon ta niya eh. Pagusto lang kami kung saan kami mabot. Anong siling mo? Pagusto lang kami kung saan kami mabot. Gani hindi kami pagpunggi sa pagsulod rin ha. Kaya mo niya luyag. Uy! Kaisog sa inyo ba? Get out! Ipos! Get out! Mga bastos ka mo! Magwa ka mo sa kwarto ko! Ba, okay. Sug siya ba? Ari mo giday. Aring eraser. Idasok ko na sa babaya. Nante. Lala! Mga wala ka mo sa katahuran! Tindas ka mo sa eraser ang baba ko, Benji! Magaling ka, mabuti na! Hindi ka mo magalinta! Kag wala siyang may magambal ha? Kaya kung hindi, masabit ka mo! Sabit! Mo na! Pungkulang mo na! Kag magpamati! Mga wala ka mo sa batasan! Nagasobra na ka mo! Ipasuspended ko ka mo nga mga animal ka mo! Ipasuspended ko ka mo! Get out! Get out! Benji? Meg? Dali na, magwa kita di. Hoy! Hindi ka mo magpanugid sa natabo ha? Manugid yan ka mo, boss? May matabo, gid nga malaing sa inyo. Mario, dali na. Lakata. Dali na. Mga bastos! Mga wala sang batasan! Makadto ako sa prinsipal. Subunggid! Makadto ako! Wala gid kami sa ginalungong Liberto. Nga amo nagali sina ang nagakatabo kay Benji. Pati ang ina maestra, ginabastos na nila. Sa pagpadayon ko pagid. Sa pila ko katuig nga pagtudlo, wala gid ako maguna-una nga bastuson ako sa akong estudyante. Mga sapat, mga animal. Subunggid, makadto ko sa principal's office dito sa piha ka building. Ay, nagbutog sa akon. Sino ka mo? Kami ni ma'am. Benji? Mario? Kamo? Oo, kami ni ma'am. Naging butong ninyo ako. Mga animal kamo. Mga wala gid kamo sang katahuran. Amo gani nga gingoyod ka namon. Para nga mauntat ng imo pagyak-yak.
Takal na kami sa sagat, pamati si mo. Dali to, dali. Dali. Benji, hindi ako paguyura. Di niyo ako dalon. Rasa ka kugnanay. Dali. Tabang! Ba? Tabang! Hindi! Nagsingit siya! O, lampose ah. Isa ka lang kalampos, lipong dayan si mami. Wow. Hindi sa maglipong batong gilampos mo sa ulo ya? Anong buhaton ta ni siya? Oo, no? Amay pa, Mig. Ilubong ta siya dito sa turugban sang Carabao, Oo. Madalong na to mo. Kag namalhan na galing, pwede na to sa ilubong. Dali guyuron ta to siya. Kag ilubong dito. Patod nga malingin ang ilaulo sini. Kung sa diin na nagkadto ang aton maestra. Slow. Ba? Si Benji? Di ka panit siya sa ako, no? Parapitan ko siya. Oh? Nga, Benji, Ano tong balita sa eskwelahan? Bati kong nadula ko no si Mrs. Supra? Oo, nadula siya. Kagula sa minakasugid kung sa tingin sa rekadto. Basta nadula siya sa saginali. Uy, umugali kas? Ingha-ihan kas? Amot Ikaw, abi. Wala ka naman labi ng kasunod sa eskwelahan. Ano pa, wala ka sa minihibalaan sa mga balita nga nagkakatabo dito. Kamaran ako mag-eskwela kas Total bisan 75 ang grado mo, makapasar ka magyapon, makasaka ka magyapon sa stage. Kagas, hindi ka magpanugid kay nanay, kay tatay nga wala na ko ga-eskwela ha? Kay mahinulsol ka gid. Ha? Tandaan mo na? O sige, dura ka na. Patulo siya, ho? Ay, nag-ano-ano na si Kas Benji man? Siya na ginaulikdan. Daw siya pang maakig ba? Ay, Kagpananao ko sa iya, doon naglain na siya, ho? Kahigko na sa iya? Kag kung maghambal siya daw sa piho? Dasun kakila sa mga mata niya? Nakaayan man? Pero, hindi niya ako mapahog, Mangandaman ko eh. Nga wala ka magpauli sa pagpanyaga, Benji. Diin ka nagpanyaga? Kanday Mario na ya. Ginawiran nila ko manyaga? Kalapit sang aton balay sa ila, Nga wala ka na lang imo yung magpauli sa aton. Nga dito kag hindi nagpanyaga. Pagusto lang ko. Benji? Hindi gali ako pagsabtas ang amo sina, ha? Ano ka? Hubog? Hindi Anong ginsabat ko na yaw? Gusto mo nang sabat ko? Kagamo mo nang matuod? Pag gusto lang kuya kung sa diin kumakaon. May matarong man kuya? Matarong ko na nay? Pag gusto lang kuya? Kay natao ako nga may katarungan sa paghimo sang gusto ko nga buhaton. Oy, Benji, hindi gali ako pagsabtas ang amo sina, ha? Matamsak karon ang baba mo. Imo mata kag baba karon ang matamsak. Agi! Wala ka sang batasan. Tay? Ginsumbag mo ko? Berto, ara ka na gali. Nagano-ano kay mo ya tayman? Nagano-ano kay mo ya nga tigulang ka? Nga ginsumbag mo ko? Animal ka. Mabataw ka? Ha? Matuod daling siling sang pakaisa mo nga nag-ade ka na?
Berto? Oo! Amoy nang nabatian ko nga nag-ade ka na. Ade ka na galing animal ka? Amoy na yung batasan mo, nga daw batasan sang sapat. Liwaton mo pag aning hinimo mo nga pagsabat-sabat sa iloy mo? Masakit ka sa akon! Dala na ka mo! Ayaw mo, Diyos ko, Berto. Ano ang natabo? Ano ang natabo nga ang nagasubong na sila nga aton anak? Nagbastos na siya. Wala na siya sa katawran. Oo, wala na siya sa batasan, Berto. Nag-adik ng anak mo, Lorita. Nagsala ako. Nagsalagid ako. Nagsalig ako nga siyang pinakamabuot naton nga anak. Apang karon, naglain ng iya utok. Apang hindi. Buhaton kong tanan agad nga magbalik siya sa iya daan nga panggawi. Nga mabuot, kag masinulondon sa iya mga ginikanan. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Oras, ginadulong sa Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugasan sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. #1. #1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa.
Time check, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 4 ng hapon. Mga kabombo, ato na naiot doon ang paborito nyo nga drama. Kamera kita sa isa ka flash report. Bombo Flash Report. So may nabatong kitang impormasyon nga ginapatian ning may isa namang kabangkay nga nasa Puan no sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Ato man hibaloon ang dugang paging impormasyon kaupod sa kay Bomboliani Zel Minardo sa Patrola. Bomboliani, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew. So isa naman ini ka kinaaligar ang naga-seaside diri sa may Gatuslao Street, Barangay 6 sa Bombo Andrew. So sa ini ka babae, sunod sa pagpamangkot-mangkot naton Bombo Andrew, may-ari ini siya isa ka bata, pang wala ni Riya nga tiner sa iya, no? Sana na di itra sa iya nga panimalay. Isang kagina sa aga ko, no? Nagpadulong dire ang iya nga manghod. So pagkuti sinisang pertahan kay Abril lang man, dito na nakita o ko na nasakwan nga patay ini ang iya nga uto da Bombo Andrew. So subong Bombo Andrew nagakandak pa disang investigation ang kapulisan para sa dugang information. Oo, okay. Pero so way pa man gini siya natumod Bomboliani no kung isa naman ni bala kabiktima sang depresyon. Yes, sa Bombo Andrew so wala pa no kay di nagkakatikayon pa subong ang pamilya hindi sa pamangkin maistorya kay do kasako pag sa interrogation man sa mga kapulisan. Kay ang identity no wala na pa makuhaan ng kapulisan kay ato pa sa pamilya nagaistoryahan na ita sila Bombo Andrew. Okay, pro dira Bomboliani subong no makitaan man naton si Mudra nga live coverage dira sa area. Subong do wala pa man nakuha ning bangkay no? Wala para pa sa sulod na naka-cordon ini ang area. Ari gini mismo sa may atubang sang Pastor. Ang Pastor isupad sang adjutais itiri Bombo Andrew. Oh, okay, sige. So Bomboliani, try drabi naton bing mga kaingo dira kung base kung ano ning pagkilala ni labi sa biktima ni Bomboliani. Pero nagsinulod sila pagpalapit ko, nagsinulod. Hadlok sila sa imo? Yung interview ko naglakat naman sa ganit wala na. So kaya ang pamilya din dito pag makuhaan subong statement kasi kapag ginag-istorya pa man sila ni sa may DRO sa Bacolod City sa mga kapulisan Bombo Andrew. Kasi ngawaan sila nakaranari man si Police Lieutenant Pastrana. So kuhaan sa karon pahayag man Bombo Andrew. Okay, pero mga anong oras kinigani Bomboliani siya nasa Puan? Yes, sa Bombo Andrew susunod sinigani sa may atupad balay sa haga pa man ito na nasa Puan nga napatay na di kaso kay di may ginakulat pa man silang mag-investigate na si pakuhaan sa inisang suko kay subong allegations pa lang nga nag-suicide wala pa sa complete din mga details kung ano gid ang natabo dira sa sulod sang panimalay sa isang biktima. Ay no, pero may idea ka kung pilahon na ning edad sang sining babae? Yes, napamakutan sa diri Bombo Andrew mga 30 plus ini ang edad sa biktima Bombo Andrew. Okay no, so makita naton sa area nga ano nino ang balay ni nila ni Bomboliani? Ilagid man ni balay o kung naga-board lang na di sila? So amo pa na nga wala naton ako nang dapat naton nga hibdol kasi may mga sangli man ni gani Bombo Andrew. Okay no. Do ano nino do made of light materials ning balay. Do gintagpi-tagpi bala? No? Oo, ari gid yan sa may ano kung makita naton. Sa igadala ni. Ma'am, ano man ni siya ma'am? Wala pero kilala man ni siya ma'am. So, saan sa diri bala ma'am, paano ni sa nasakwan? Tagina pag ginisa sa aga nasakwan? Bago lang ni. Sinilang ni nga. At yung pambalister ko na yan sa kagina pa sa aga sa hapon na sinilang yun. Ano sila ginawa na rayaw. So, pagbalay mo ni siya ma'am? O kaya, lang da nga. Ano nga yung pangalan siya ma'am? Felicidad. So, ma'am, ano ni pagpakilala? Ano ni pangalan sa biktima ma'am? Ang hayo yan na si Bimbim. Ang iyang ginakasuod ngalan si Mona Lisa. Si Mona Lisa. So, baka na ni pagpakilala? Inibayo mo na sa nga bata. Kay ako na sa unang nagpadako gid siya guro mga lima sa mga amo na sa kadako ninaka ko na sa liwat kay mama ya kay sa ako na sa magpauli kida bato ko gani bisa nga inuli ko sa kay mama ya tan hindi ko numerisa reserve ya pangabuhi. Pila na edad niya ma'am? Mga 33 na sa na di sa pangabuhi. Siya lang na dal sa may tagi-tagi ta. Wala si Rado nakaiya na nanay may tiyanggi ko ay dito sa Escalante. Mama may nabuluan ka kung may problema ini sa bala. Do wala man ko kabalong may problema na kasi may mala nagakatlaw. Nahan. So ano dang natapos? Sakto gid na. Nang amo man ako nga naghipog man ko magulang ko gani kabalo kay nagakat ka gina sa akadapi sa Fortune Town mo. Kanina lang sinilang ko nga hapon nang no gid sila nga si Binding kung naghipog. Anong last nga kita nay ma'am sa ano? Sang Huwebes. Sang Huwebes. So may kabataan siya ma'am? May bata na sa isa ka bilog. Sila ka tuig ma'am?
Basta pila na si Marisa daw, pulo, gurong edad. So, ang bata niya din kasi Dito sa ila balay sa country homes. Wala na sa bana. Bali daw, nagbulagay na sila daw, kalibin niya malang to. So, kamusta ang sa pangbuhay niya, ma'am, sa iyang mga gilikanan, baka okay man? Okay man ni mga iloy. Ang iloy ni okay man ni. Huwag man ni problema. Natbilinan na sa mga utod dyan ni pangapagkaon. Di kinatagaan. Nadulungan na di sa grab gani. Di sa Jollibee. Sa ginadulungan ni siya sang sugo. Di nga sa dulong panyapon. Di o. Sa financial mo, wala na sa problema? Mula na wala ko kabalo. Wala na. Kapitana, hindi ka mga ma'am, no? Oo. Yes, sa mamuan doon. Oo. So, amoy ni ang dalaga pa dako. Gito ka nang nag-alalay. Okay, okay. Ang gamay pa siya, ma'am, no? Ikaw gusto siya. Yes. So, ang nabamuan doon. So, allegations sa lang naghiko dira sa sulod. So, ang iyang nanay din ni ma'am. Ato si Escalante. Mabalo na, ma'am. Wala pa. Puro taga-Escalante sila. Arao yung utod dyan na o. Amo na nakakita sa iya. Amo na nakasulod na din yung bayang pertahan. Ay, okay. Kaya naganda sa mga bisita rin sa tani. Oo, ginatagtugin na din nila kasi yung utod nila na diya. Kaya siya lang na di isa. Ay. Okay. So, Bambo Andro? Kaluoy man. Pero Bombolyani, din gini sila, taga-Escalante gini, kay na-mention to ni Mama yang ginikanan. Taga-diri gina Ah. sila yan sa may barangay. Okay. Diri gina siya na tao nga lugar yan. Bali, ang yan nga ginikanan, ang mga nanay tatay niya sa country home. Nakapakal sila lokal to sa country homes. Oo. Yung iyang iba niya utod at toto. Iya bata toto. Siya lang diya. Hindi siya gusto yung may mga upod sa. Wala na siya kontra, ma'am. Wala. Boy na siya kontra yung bata. May nabiano ni siya yung bata. Yan. Mami ko, ni siya hindi ni siya kuha niya. Termila ni kakadlaw. Sa ako gani kigang ko sa gani kakadlawan niya lang ko gani. So, Bumadro. Okay. So Bombolyani, ano ni siya nang nagbigti ni siya or ano yan Ma'am, ano ang sitwasyon sa sulod sa sulod? Hindi ko nagsulod, hindi ko kaya magtanaw. Hindi ko magpa ng hapon, pagalingon, maglantaw sa iya. Nagkagina ganit pagkabalo ko, doon naglalain ako. So, Bumadro, wala pa natutyaran natin siya mga investigator, pang ang pulis na sa mga katagit sa statement dito subong kay ano investigation pa sa gihapon. Kabalogi kita basta suicide gani, medyo gini sa sensitibo gini nga kaso. Yes. Bombolyani. Pero ang anak ya minor pa man, no? Babae man, no? Yes. So, nung kinasa sa pagbalaya 7, pero kay ma'am yang nga amo gineno nagadaw pa dako dito kay ama alias Bimben. So, mga 10 years old na ang bata niyang ara sa ginikana niya subong. So wala da sa iya gali upod. Yes, so lagi di kami sa nagapangaboy. Ano ni obra niya, ma'am? Wala man obra. Dari lang na siya. Wala man sa natulog tiyanggi. Ano lang na di siya pakadto na panang sa sagutan niya siya ang mga utod niya at mamaya. Yes, sa Bamando. Okay. Bombolyani nang ang iyan nga partner, ang amay sang iya nga bata, may ni bulagay ni sila? Yes, para ka Bambo Andro. So, magina sa panaysayo ni ma'am nga nagbulagay na inis lang mga pila na ka-years na nagbulagay sila, ma'am. Dugay na to yan. Ba't gamay pang bata? Oo, gamay pa. Pila pa lang nakabulan. Si Miles kag nagbulagay na sila sa bana-bana. Bambo Andro. Ba siguro no isa pa ginaguro kay makita na gid Bombolyani no so naman mismo sa pagsaysay sa mga kaingo dita kag nakakilala sa iya. Duway man siya kuno gakakitaan ni di ba sang problema. Amo gid gani so para ba lang may mga instinct mga suicidal kalabanan din man sila hindi na mabalaan may mga problema sila but deep inside no do kadalom na ganito sila ginadala-dala po. Insakto gid na no so ang na-mentionar daan di daw pala kadlaw siya. Dito pa yung pila na nadaan Bombolyani ka mga incident being ang isa ka persona kung biktima sa nga depression mahiligon o mali payo ni sila yan no abi naton di okay lang para sa ila but deep inside gali may mga struggles ni sila gali so ba siguro no but we cannot sure pa ni Bombolyani kung depressed gid man siya kung tan-aw ni naton hindi gid man tuod malayo mo no sa depression kay because nga Oo, no, siya man lang kang isa pa dati, siya lang isa sa Ilabalay. Bombolyani. Yes, correct. Yes, correct kita Bambo Andro no. So hindi na malayo ang allegation sini nga nag-suicide o kuno mas may ginadala-dala na kay wala siya mayo may ginastorya kita nga hambal ni mga
Ikan siya nagakadlaw na lang sa so kabuot naman kaluoy lang isang nadangtan siniman no sa biktima. Correct gid no. So tido kasubo giniti ang utod yan ang ginadang upod yan no. Ang nagabisita gid sa iya dra Bombolyan iti ang ginikanan niya to tiway pag giniguro to nakahibalo to nga amo na ning natabo sa biktima. Correct gid Bombo Andrew. So ginabisitahan na siya kuno ginadalan sa nga pagkaon man sa iya nga mga kauturan sa diri sa iya nga panimalay. So wala katakabalugid kung ano ang rason sinitong wala man ta mapamangkutan kini ang pulis medyo mabudayan man kung ano gid ang motibo sinisang paghikog sa nga biktima Bombo Andrew. Okay, sige no. So tibantayan ta na da kag hibaloon ta ni no kung ano gid man ni ang madalom nga rason no sang iya ni nga paghikog Bombolyani. Yes, Bombo Andrew para sa Bombo Flash Report, ini si Bombolyani Gil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Mas sa radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo live subong no sa may area dito sa bahin sang isa atubang mismo no sang isa man kakilala diri nga kalanan sa may syudad sa Bacolod no sa may bahin na ina sang dalan Lacson. Sa may dragid bahin mismo sa may nalikod dira nga parte no sang dalan Lacson no kung magapadulong kita dira pasulod ni siya no kagang ini nga lugar ano ni sa masilingan nato lang do thickly populated man damo man sa mga pamalay dira no ti masubo man ining balita no kun insidente sa bahin sang pamilya sang biktima sang ginaligar nga hikog. So gina no mga suicide prevention bala no let's be panilagan tagid no kung ano man ang nagakatabo sa aton nga mga himata no sa aton nga mga abyan sa aton nga mga kakilala dira no kay base may mga personal kung saan pa bala mga silent war ni sila no mga problema dabi nga ginitingwaan man binilabi nga malampuwasan nga sila lang. So kung pwede tama ba lang istoryahon ta no bisitahan tabi kung nagaisahan nun sila sulod balay so kaangay sa sini nga biktima ti sunuman mismo sa pagsaysay sa mga kaingod sini no nga nagaisahan nun lang siya sa sulod sang balay. Good line no. So basta mga suicide gani nga mga topiko isa gini sa mga pinakasensitibo nga mga topiko mga kabombo. Time check 30 minutos na nakaligad sa takdang alas 4 sang hapon mga kabombo standby kamo dira kay dugangan tani karon no ang impormasyon no kun ang duga pagigang mga detalye na nungod sa sini nga ginaligar nga paghikog no sa sinilang gidman nga hapon sa pilahan ka mga public affairs diri sa Bombo Radio Bacolod. So mga kabombo patay kita sa paborito nyo nga mga drama. Everyday Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong